The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Jam Lasay 57. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan, Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayong gabi Action Bray sa aton mga listeners mayong gabi. Hari dulong naton ilakat sa aton chimpo sini nga gabi Biyernes kita karon Enero 14. Tuig 2022. Share line sa gihapon ang naga-influensya sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao diri nayon sa Northern Mindanao, Caraga, Sargen, Davao Region kag BERMM no. BERMM nga magalumo ng ila kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa ng ulan kag pagpanag-uob ang nagakomplementar nga weather system nato na mong northeast monsoon dupoy-dupoy sang hangin amihan pero hindi ni dupoy-dupoy Bray no di daw kabaskog hasta mga atopta daw ginapang taltal ya Oo, kagina. Kusog. baskog so may surge ang northeast monsoon diri sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Ifugao Mountain Province, Aurora, Quezon, kag Camarines Norte. Nga magalumon ang ilang kalangitan, may mahinay ukon manipis lamang ini nga mapagulan. So tugay ni sang northeast monsoon. Subong man sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, lakip na kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan no. Particular ang Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Maayad-ayad lang yung tempo naton. May pagulugalom lang ang kalangitan, makakita gid sang busilak nga haring adlaw kung bitoon. Hasta nga magalumon ang kahawaan kag may naligwin lang ini nga mga mahina ikon manipis man nga mga pagulan o kun pagtulutaliti. Kalin ini sa gihapon sa northeast monsoon. Ang aton nga forecast wind kag coastal water condition sa aton kapungsuran sa iban nga bahin sa aton pungsod ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magalin namin nasidlangan kag may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan ang nasidlangan nga bahin sang Kabisayan kag Mindanao ara man sa kasarangan hasta nga may pagmadlos man nga huyop sang hangin magahali naman niyan aminan na silangan pakadto naminan may kasarangan man hasta nga mabalod ang kadagatan so ang aton mabatyagan diri sa Isla Sang Negros kasarangan man sa may pagmadlos ng huyop sa hangin halin ini sa naaminhan na silangan no kag wala kita gale warning advisory galing source sang northeast monsoon ni kasarangan hasta mabalod ang atong kadagatan 1.2 to 4.0 meters ang aton nga astronomical tide kag sining nga hapon ang aton nga high tide alas 4:42 dugay 1.4 magabalos ang hunas alas 4:45 buwas sa aga 0.0 metro ang kanabawon kag alas 6:36 alas 6:06 ini nga
buwas sa aga, Mhm. mapakita siya pero nagtunod siya alas 5:40 kagina nga hapon. Ari kita 24, naglubo na naman siya kay tungod sa katungnawon 65.2 hasta sa 30 degrees Celsius Mhm. o kon 86 degrees Fahrenheit. So nilakat sang atong nga tempos nga gabi action by. Mhm. Sir Gan, i-ask ko lang nga tungin mo no mo kinabla nga mabaskog ang hangin. Experience gimanaton kada adlaw. Ano ni siya nga Sir Gan liwat? Mhm. Inang kada Disyembre, Enero, Pebrero, Marso Mhm. nang ang ginatawag lang nga tubong, tubong no, Mhm. Mhm. nang hindi ya mabaskog ang ulan Mhm. pero daw tungod sa water vapor kag ang jet stream dito sa babaw na yon Mhm. sa northern hemisphere bala. Mhm. Apektado karmi ang northern kag extreme northern Luzon o central Luzon pero ang residual effect ya labot di sa aton. Mhm. So mo nga do ginatuklab ang mga atop ta. Kusog, So way man ga ulan. Why? Init. Why? Mhm. Nay ulotaliti pero way ga ulan. Why? Galing ti ang huyop sang hangin, mapatyagan mo nga daw may nagapanihol man. Ganit baskog. Kaya sang nagligad nga si Udet, gapanihol man, no? Mhm. Do ka kulolbaan. Hambal ko gani, sige lang, okay lang maghangin-hangin man siya kay bawi-bawi bla sa paang blaw, ginahuyop sang hangin nga medyo mabulubugnaw man. Oo. Kali kay matingala ka lang bla nga daw ka baskogid. Oo, Oo. magani. Dason nagbalik na naman ang shear line, no? Aha, Ang aton nga temperatura kundi ara 25 hasta 31. Mhm. Nagpanaog na siya 24 hasta sa 30 na lang. So buti karon ga tugnaw gyapon ang source ng northeast monsoon Yes. magabdala ni isang mabugnaw Mhm. nga dupoy-dupoy sang hangin halin sa northeast gyapon. Aha. Min na natilangan. Mhm. Sige. Sir Gan, madamo nga salamat. Mayong gabi. Sige, action by. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sige. Itira the action down sa. Iba na ang buhay titulan. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Okay, bisa mataway aton sini nga palibot maka-action bat nga aton sini advice kada gabi sa mga utod ta nga nagapuyo sigad sa baybay sa dalom san taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action na Philippine Standard Time la 7:05 na. Subong adlaw Biyernes kita yari na sa Enero 14, 2022. Aksyon Firing Line. Bukas na nga aton sa Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang aton sa nga Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton sa 0963-757-0874 para sa inyo sa mga komento kag mensahe. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sininga gabi. Set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano malang nagalina gumba kag mga kaulumol nga mga balita mga kaksyon. Sa balita lokal, tiyamo tong nagbulaga sa aton kinasang aga sining nga pagkapatay sang Mag-Iloy dira sa may barangay Antipulo, Banwa sang Pontevedra matapos mapilpilan ang ila sinipuluyan sang overloaded mga kaksyon nga truck sang tubo kaina sang kagahon. Aksyon Firing Line. Isa-isahon ibalik ta na karon ang istorya sina kay kabalo ka mga kaksyon kadamo sang mga puloy-an nga aton sini nasiplatan diri sa probinsya sang Negros Occidental nga nagatindog sa kilid sang highway nga tuman kadelikado
sang kaangay nga aksidente. Action firing line. Daw tiyempo subong sang mga truck sang tubo kay kainaman sang aga didto iya sa syudad sang Kabankalan, duha iya ka mga truck sang tubo yaho nagbunggo anay. Head-on collision man ini, patay ang driver nga isa, mga kakson. Action firing line. Sa area sang La Castillana may ara sang hinablos nga gintero sang tiyo. Ang hinablos sa lawayon kuno. Action firing line. Pero unay man nga ginlagas ang tiyo iya sang binangon, nakapalagyo, nagpauli, pagbalik, may pusil na, ati ginpusil, ara subong sa ospital ho. Action firing line. Sa La Carlota, may ara man sang senior citizen, nga ginpusil man, gintero man, pilason. Action firing line. Way pa ni makilala ang suspitsado tubtob sa sining nga mga tinion. Action firing line. Way untat nga aksidente kag tiniruhay no ang umpisa sang 2022 do ka madinuguon. Action firing line. Pero nakasalalay gyapon sa ato na ang aton sini nga paghalong mga kaksyon sa tanan nga mga tinyon. Ang iban nga balita sa lokal mga kaksyon si Governor Eugenio C. Lacson nagpapanaog na sang executive order matapos nga ang Negros Occidental ginpaidalo man sa alert level number 3 kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Amo man din ang syudad sa Bacolod mga kaksyon may EO man si Bacolod City Mayor Bing Leonidia kay ginpabutang man kita sa alert level number 3 kay tinagasaka gid man tuod mo sa matag adlaw ng tanan ang kaso ni COVID-19. Action firing line. Na sunaran naton hindi lang kay diri sa syudad sa Bacolod didto man sa mga Bulubanwa kahapon nakit-an ko banwa sang San Enrique kaina ang syudad sang Bago ga dinaguso ya ang gusto magpabakuna. Pagintindi ko dang iban first dose, ang iban second dose, ang iban ti siyempre ma-booster na sila. Ano? Do mga manok kita may mga booster. Action firing line. Ang pamangkot, anong pamangkot? Kulang ba lang bakuna o kung kulang ang vaccination center? Action firing line. Kaysa nagligad daw lato-lato maning nga pabakuna, maybe siguro ginbuhinan ang mga vaccination center, vaccination site, ti subong nagdumog na naman sila, ti sa Bago kay na ho. Kaya mahadlok kay imo ya, kay mas nagdagsa ang tawo, ang social distancing na dula na. Action firing line. Pero hibaloon ta na, buwas mga kaksyon kay probinsya sang Negros Occidental daw medyo babulubudlay nga makakuha kita sa ila pang interview regarding sini kung kulang bala kita bakuna, so kulang vaccination site, anong sitwasyon. Karon hibaloon tayas Bacolod kung anong sitwasyon tadi kay may nasiplatan man kita like kagabi may reklamo di sa aton si Mr. Jose Suarez ato Suarez Action Names no. Nagreklamo siya nga daw may ara sang may ara sang first no. May ara sang kilala kag dapat kilala Action firing line. sa vaccination center sa SM kuno. Sige. Sa iban nga balita mga kaksyon aton tutukan karon sa aton sini nga pagpangalagad diri sa balita lokal bantayana kay ang aton sining na operator sang fast crop la nagsulat sa Bacolod nga kung pwede dulaon ang RT-PCR test result nga negatibo sa mga nagatabok sa iban nga probinsya diri malang sa aton sa Western Visayas. Okay, naguntat sila biyahe kay wala na pasahero mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time La City Jess na sa aton sa nga pagpangalagad. Action firing line. Antes kita karon magbalik sa lokal kag iplastar ang iban pang balita diri kita anay sa national. Subo nga adlaw mga kaksyon ba puwerte ho kay naglabot sa 37,207 ang bago nga kaso ni COVID-19. Action firing line. Though hindi man ta maintindihan kung di naghalalin nimo, no? 37,000, no? Ang aktibo na subong 265,589. Patay 52,815 na. Action firing line. Now, sa kadamuon sining bago nga kaso ni COVID-19, may ara diri sang ginpalayag makaksyon si DOH Secretary Francisco Duque III.
nga kon sigihon ang mass testing kada adlaw nga libre nga ginagastuhan sang gobyerno, tuman kadako ang gastuhon sang gobyerno sa sulod sang isa ka bulan. Action firing line. Te inigaling mga bag-o nga kaso ni COVID-19 sa mass testing inisla halin, no? Kundi may libre kita nga mga testing. Diri ini naghalalin kung nga anahibalan nga kadamo sang nagkala positibo sining COVID-19. Yuko, just imagine makaksyon nga sa isa ka adlaw ang gasto sang gobyerno suno pa kay Duque yara sa 1.4 billion pesos sa mass testing nga ini. Matag adlaw ina. Action firing line. Grabe galing nga gasto sang gobyerno, no? Kag konsumahon siya sa sulod sang isa ka bulan suno pa kay DOH Secretary nga si Francisco Duque de Makaksyon, magalabot iya sa 42 bilyones pesos ang gastuhon sang gobyerno. Action firing line. Pwerte, no? Te, abi mo anong suhestyon ni Duque? Dulaon ang mass testing? Tidula maning positive action ani, no? Dulaon ang libre nga mass testing kag i-gastuhon ining 42 billion pesos sa sulod sang isa ka bulan didto sa iban nga proyekto sang gobyerno. Action firing line. Amo ning pinakanami nga suhestyon nga nabatian ko so far halin kay Duque mga kaksyon. Siya konsigihon tani ang mass testing everyday. Sa sulod sang isa ka bulan, 42 billion pesos of people's money ang aton sini nga magasto. Action firing line. Siya igasto tanalan ni sa iban. Ina ang suggestion niya. Anong namin niya nga igaston sang iban? Ihatag sa mga health workers naton nga amo ni ang nagatubang kag risgo sa ila kabuhi sa matag adlaw nga tanan sa mga hospitals. Action firing line. Kag ihatag nga ayuda sa komunidad ila binagid sa mga na-lockdown mga kaaksyon. Action firing line. Ti paano ta karobalan Mr. Duque, Duque ang kung sino nagpalasitive kundi ta mag-mass testing. Sinong magasto ni sa ila? Action firing line. Pero titistingan natistingan taon tang mass testing abe kon magdamo ang positive o kon magjutay. Anyway, sulat-tulaton ta na mag-action kay suno pa diri kay Duque, maga-meeting sila, may hinon-anon sila. Upod ang DOH, Department of Finance, and DBM pagid, Department of Budget and Management mag-action sa idalom sang special rest allowance sa mga healthcare. So didto nila ni iplastar ang iya gusto nga suggestion. Action firing line. Nakabatsyag si Duque ha sang gasto sang gobyerno ha. Action firing line. Sige, no? Apisar mga kaksyon sining nasambit iyang pagsaka sang numero ni COVID-19 subong adlaw. Pero ang travel ban sa pila ka mga lugar nga mataas ang COVID-19 cases sa mga pungsod, sa mga ginakabig nga red list nga mga lugar makaksyon. Inablang inang delikado naging nga daw grabe man ang ila sini nga cases didto. Ginpahanugutan subong sang gobyerno sang pungsod Pilipinas nga makasulod lang diri ang gikan sa sini nga mga lugar basta ikaw bakunado na. Action firing line. Fully vaccinated ka halin sa mga lugar nga listado nga damo sang COVID-19 cases, batunon na lang diri sa pungsod Pilipinas. Provided nga may ara ka sang result sang RT-PCR test nga negative mga kaaksyon within 48 hours from the place kung din ka nga origin naghalin. Action firing line. Pag-abot ni mo diri sa pungsod Pilipinas, kinahanglan mo mag-obligar sang kaugalingon mo nga ipaidalom ka sang 7 ka adlaw nga isolation sa mga facilities. Maybe guro kon wala kang gid sang may ginabatsyag dira kati negative man gani, kinahanglan mo gid sang 7 days. And after 7 days mga kaaksyon, maga-isolate man kag yapon padayon sa imo sinipuloy-an didto
idugangan mo sang another 7 days kaya para maghimo siya nga 14 days ang pito didto na ni sa inyo nga puluyan. Action firing line. Ano ini nga mga pungsod mga kaaksyon? Pungsod sang Antigua. I don't know kung na mo nagbasa, no? Barbuda mga kaaksyon, Canada, Aruba, sa Curacao, sa French, sa Iceland, sa Mata, no? Dito man sa Mayotte mga kaaksyon, Mozambique, sa Puerto Rico, Saudi Arabia, Somalia, ang Spain kag ang US of course sa area sang islands sa mga US Virgin Island mga kaaksyon. 14 ini ka mga pungsod nga ginbuksan ang pag-travel sa mga utod ta nga pwede makasulod sa Pilipinas. Importante nga vaccinated ka lang kag may ara sang negatibo nga result sang RT-PCR test mga kaaksyon. Action firing line. Pero diri sa aton sa pungsod Pilipinas, kundi ang DOTR, Department of Transportation Office, nagpapagwa sang hugot nga travel restrictions sa mga gusto magsakay sa eroplano kag sa barko no? Pero may duha kag o kon tatlo na ka mga kompanya sang mga eroplano naton diri ang nagpabutsyag sang ila sining pagsuporta sa DOTR nga striktuhon ang pagpasakay sang mga pasahero ilabi na gid sa ginatawag nga bakuna. Action firing line. Kung ikaw hindi bakunado, hindi kagid kasakay sa eroplano. Ina ang Philippine Airline, ang AirAsia nagpagwa sang suporta diri. Kag ang pag-intindi kuman ang Cebu Pacific man no? Ini mag-umpisa Enero 17 na sa tanan nga mga lugar nga napaidalom sa alert level number 3 mga kaaksyon. Action firing line. Ang grabe pagid nga kakatabo subong didto sa Metro Manila nga grabing reklamo sang pumuluyo kag sa mga commuters didto kay kon magsakay ka to sa mga LRT mga MRT o sa mga jeepneys dito buses kag iban pa. Kinanglan mo subong mag-present na gid sang vaccination card. Action firing line. Amo nito subong medyo nagaamat-amat gamo dito sa Metro Manila kung paano nila inisulbaron nga sahi sang problema dito kay ang mga pumuloyo dito mga kaaksyon amo na medyo nagakuan man sila, nagapamangkot man sila kung anong dapat nila himuon na binagig kong nga trabaho. Ting pinakasolusyon, bakuna, mga kaaksyon. Action firing line. Hindi lang kay didto sa Metro Manila, diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, gin-require naman nimo dumduman nyo ang mga executive orders sang duha, no? Gikan diri sa syudad sa Bacolod, ang executive order ni Mayor Bing Leonardia kag executive order man ni Governor Jose Lacson nga naga-require kita or naga-nakapangita kita sang RT-PCR test result nga negatibo plus pagid ang vaccination card. Action firing line. Kung nabakunahan ka bala? Now, pagwa sina, ang aton siring fast craft diri, nag-untat biyahe. No? Nag-untat biyahe, kay dapat may negatibo ka nga RT-PCR test result mo. No? So, why na sila nagbiyahe? Now, pag-intindi naton, ang operator sining fast craft nga ini, nagsulat kay Mayor Bing Leonardia nga nagaayo nga dulaon ining negatibo nga result sang RT-PCR test mga kaaksyon. Action firing line. Ina ang aton tukibon kon ano subong ang sabat kag ano ang pagtan-aw diri sang Bacolod regarding sining ayo sang nasambit iya nga mga operators naton diri kadamo sang gusto magpa-Iloilo kag kadamo man sang taga Iloilo nga magkadto di sa Bacolod kay may mga appointments ang iban may mga importante gid nga kaladtuon. Action firing line. Awan i-check naton sa mga gabi kung paano itratar ina sang aton siring nga Bacolod City mga kaaksyon na Mayor Bing Leonardia ang sulat sang mga operator o kon operator sang sakayan pandagat. Action firing line. Kag i-check taman tonight kung kumusta bala ang syudad sa Bacolod.
Kay nasunaran naton kag kadamo sang reklamo subong nga kadamo sang nagapabakuna. Ti nami managani kay mo manaihan ang ginapangita ta gusto magpabakuna. Action firing line. Ang lain lang kay may ara sang nagapalauli nga huy-hoy ang abaga. Way naghoy-hoy kay nabakunahan kundi nagahoy-hoy kay wala sila iya nabakunahan. Action firing line. Ang iban ginapabalik pa. Ti na balang chimpo naton ginalagas. Ang chimpo naton gina-divide lang na bala nila nga dapat sa amo ning adlaw second dose kuni. So malakat gid kuni sa vaccination center kay mapabakuna. Pag-abot didto, hindi kay mo mabakunahan kay may schedule gali iya nga balik ka karon sa taglas 8:09 iya sang gabi. Action firing line. Kag nagdagsa ang pumuloyo diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya man sang Negros Occidental pero pawasan tanang probinsya. Unahon ta diring syudad sa Bacolod kung kumusta ayhan nabuhinan balang aton sini nga vaccination centers diri or site or anuman nagat ginakulang kita sang bakuna ina ang hibaluon naton subong nga gabi. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang Anay City Administrator subong naga-volunteer gihapon dira sa EOC si former Councilor Ma'am M. Ang. Ma'am, good evening. May gabi. Welcome to Action Radio Bacolod. Good evening, Action Brian. Good evening sa tanan nga nagapamati subong nga gabi. Aha. Ma'am, check lang namon. Salamat gid sa time. Check lang namon. Ma'am, atong mga vaccination centers ta diri sa Bacolod nga tuman kadamo. Amo man to gyapon, the same ang gyapon, ma'am, or nagbuhin kita kay inang may nagareklamo nga nag-second dose sila, may pa-booster, ang iban waay nagpalauli nga wala sila na dapatan because may mga scheduling na gali sila, ma'am. Wala kita nagbuhin sa katon vaccination sites, Action Brian. In fact, nagdugang pa kita gani in the sense na may ara kita mga vaccination drive outside of our regular vaccination site. So, for example, sa subong adlaw, damo sungin pangkantuan nga mga on-site vaccination kag may ara pag kita mga house-to-house nga vaccination kay ginahimo. Plus may on-site vaccination kita sa mga subdivisions ginakantuan na sila para nga mas mahapos pagid kag mas convenient para sa aton nga mga residente to avail of the booster doses ang mga nakakumpleto na sang second dose. So wala kita nagbuhin, the same number of vaccination sites. Ang ato niya sa mga rest bakuna centers sa Action Brian para sa ikihibalo sa aton nga mga tagtalamati. Hindi na siya adlaw-adlaw. So may ara barangay nga 3 times a week. May ara barangay nga 2 times a week. Halin sang una mo gina kay ang aton mga barangays hindi magina sila pwede maka everyday kay ang aton mga health workers may ara man sila iban pagid nga mga health services nga ginahimo for the rest of the week. Like for example, may mga regular immunization. Pagid wala labot sa COVID immunization, may ara pa kita immunization sa mga kabataan. So kung tanawon mo, Action Bri, wala kita nagdugang pagid. What is surprising though is although na-surpass na ang aton nga target population, naglapaw na kita 109% of our target population ang fully vaccinated as of today. Kadamo gyapon sang naga first dose, no? Primero nga dose nila nga pabakuna. Kag may mga iba nga naga second dose. Kag of course ang kalabanan subong nga nagakadto sa aton mga vaccination sites ang mga naga pa-booster dose na get. Okay. So, kaklarohon talang may mga barangays kay may nagpanawag nga sa amo nga barangay daw may bakuna man ni pero subong wala. So, hindi giliyak everyday kundi 3 times a week. Ma'am, anong klarohon naton kay ang iban bala nga paghangop nila abi na adlaw-adlaw pag abuto paslawan sila. Silingko nga adra kamo nagkadto. Siya kay diri ko nag sa first dose mo ti ang pagintindi ko second dose ko today diri man ko gyapon mabalik ti wala sang vaccination sa amo nga oras, amo nga day. Para ba sigurado Action Bri, either tanawon nila adlaw-adlaw nag-post ang Bacolod City PIO ang schedule sa mga vaccination areas or vaccination centers na bukas kag pwede nila makatuan every day. Kadua,
pwede sila makipag-angot sa ilang nga mga barangay. Kung dira sila sa barangay health centers or sa mga gym sa mga barangay, sila magpabakuna. Aha. And lastly, kung second dose ka, bisan diin ka lang makadto Action Bri nga vaccination site. Yes. Bukas ang aton nga mga vaccination centers Mhm. sa tanan nga mga malls diri sa Bacolod. Kag may ara gid every day, no, bilog Monday to Friday ang tanan nga malls may Mhm. ara. Ang selected malls may ara kun Saturday and Sunday. Mhm. May iba naman nag-alternate nga Lunes wala kita vaccination sa Mhm. in some other malls naman. So tanawon lang nila ang schedule. But what is ang permanente nga schedule is Monday to Friday, Mhm. tanan nga mga mall bukas kag nagahatag sang vaccination services. Aha. Ikaduha, may ara kita 24-hour service every day manina 24/7 Mhm. dira sa Jollibee East, sa Locos East, sa Jollibee. Mhm. May ara kita dira 24 hours na. So kung hindi ka kay nabot na siraduhan sa mall, kag gusto ka magpabakuna, pwede kay gikakadto da anytime kay may ara ta dira nga vaccination, may vaccination desk kita dira. Maybe ining ka pamangkot, way gini sila guro naka-intindi before, nga kung naka-first dose ka sa, like for example, Barangay Mansilingan, and then pagbalik mo to after how many days nga second dose ka nakag-close, ginhambalan ko man gani nga kadto ka to sa lain kay puid batunon na kay bit-bit mo man yang imo sini nga card. Di ba ma'am, no? Amo man na i-present mo to. That's correct. Ara man ang name Yes. da sang bakuna nga first dose mo, ma'am. Oh, Oo, kag wala na kaso ang mga duwa tatlo ka adlaw nga magdiferensya. Like for Aha. example, ang schedule mo be, for example, due ang imo nga second dose Mhm. January 14, pwede man nga makapa-second dose ka sa January 15, 16, 17, a few days will not matter. Basta matapos mong imo nga second dose Mhm. sa semana nga dapat due date ka. So, for example, nag-due date ka 14, sa inyo barangay, wala sang vaccination 14, may vaccination 16, pwede ka kakadto sa 16. Wala man na diferensya. Aha. Okay. Ma'am, sa imong paglantaw, ma'am, nga daw, like for example, dira, sa mga vaccination sites, subong again mention mo, gadamo ang tao. In fact, may reklamo di kagabi nga daw mayara sang ginakabig nila nga inabalang ginasirbihan ang mga kung may kilala, ginauna pa, no? So, amo na abing ilang reklamo. Pero diri ko yang pamangkot ko, ma'am, nga nagdamo ang, ma'am, ang nagakadto sa mga vaccination site because naniguro, ma'am, sa boosters ang iban, nagdululungan sila. Grabe, gid sa Yes. Bacolod mo. Mhm. Oo, ang booster dose, nagdululungan na Action Bri. At tatlo na karason ang nakita naton nga ang subong nagaginutok naman ng aton nga vaccination sites. Una, ang booster dose kadamo gisang gusto magpabakuna sang booster dose. Ang ikaduwa ang requirement na subong sa mga ulubrahan nga kung ikaw matrabaho on-site, kinanglan fully vaccinated kay para nga hindi ka na magkinanglan mag-RT-PCR every 2 weeks. And lastly, ang ikatatlo, of course, ining nagsaka naman ang aton nga mga cases. Tagdamo naman kita mga bagong infections. Plus, may kulba. Pakita nga base, may Omicron variant na outbreak. So, in preparation, mas mayugid nga naka-booster dose kita madugangan ang aton protection against hospitalization. We are protected against COVID death. We are protected against severe symptoms. So, amo na siguro ang nagdamo. Lastly, Action Bri, sa buong kadamo na sa mga establishments na nag-require na nga fully vaccinated. Mag-participate ka subong sa mga events, yung mga gatherings, ang mga venue nag-require na nga fully vaccinated. Both ang workers at the same time ang mga participants. So I think amo na mga rason nga what that is driving the vaccination numbers kag ang mga aton kauturan nga gusto magpabakuna nagadamo tungod sila ang mga rason. Okay. Kaya ang iba nagakahangawa abal nila imbis nga makalikaw ta kay Omicron do makulbaan manta magkadto sa vaccination site kay nagakadula ang social distancing to sa kadamuon sang nagakadto subong sa mga centers, ma'am. Amo nang botsilingon nila.
Yes, may ara gid action bray nga mga instances nga nagadamo gid nagadululungan ang kapin paghihingagaw sila antes mag-cut off nagadamo na usually ang nagatila galaba ang mga pila gina-instructionan ka na ang aton mga vaccination teams to make sure nga gina-follow gid ang distancing requirements naton. May ara gid galing mga nagapasaway gid bala kung kisay gusto mauna kabalo na gid sila nga may pila madinaguso gid bala inang hindi bala magdistansya kundi mahingagaw gid mahingalit gid. So ang ato nga reminders is kung magkita sa mga vaccination centers pareho man kung magkadto kita bisan sa diin nga mga establishment or mga opisina talatapan or kung diin man nga kaladtuan naton, make sure nga naga-observe kita sang distancing, physical distancing required, regardless kung na fully vaccinated ka na or may naka-booster dose ka na, because wala nagakahulugan na nabakunahan ka or naka-booster dose ka nga hindi ka na pwede mag-positive. Yes. Pwede na gyapon mag-positive. Ang bigpaha lang kung vaccinated ka, protektado ka against severe symptoms. Okay, no. Amo man tong kagabi nig panawag diri sa amon kag pamangkot man lang ma'am kay eksperyensya niya bla sa SM nga nagkadto siya senior citizen na pagkatapos ginpabalik pa pagbalik niya yawan siya hulat pungko may nagahulat siya pero may nagaalalabot iya nga ginasugata kag ginapauna pasulod. Siling ko hindi tanay masabat base may advance to sila nga appointment man pero ma'am ano giblang senaryo again sang vaccination nga ini first come first serve man ni ayhan gihapon or base may ara gin man sa mga way mo lang nahibalaan nga nagatratar sa SM da nga may mga kulokilala nga ginauna ma'am? Actually, ang ato niya nga everywhere sa tanan nga vaccination site, wala kita sang may ginauna dara kasi mabalaan man na action bray, ikitaon man na sa tanan. Usually sa mga malls, ang gwardiya mismo sang mall ang nagapapila. You know, gapapila kag nagahulati ang iban may gina-advise na sila, especially kung maglaba ang pila, ginahambalan sila nga pwede ka tuanay ka kung may baklon ka da or may katuan ka during iban or makadto ka to sa imo nga telephone company for example Balikan ta si Ma'am Emma Caction. Action firing line. Okay, gina-address naman ng question kagabi din sang cooler taho nga ti biktima siya sang suno sa iya nga ti yawan na siya hulat pero may nagaalalabot ya nga una nga ginatratar sang sa iya. Action firing line. Ti subong may kay labot mismo sa igtalupango di Ma'am M kag ma-address ni Ma'am. Go ahead liwat sa imo Ma'am, balik sa imo. Yes, action bray, may ara dara nga mga nagapila na temprano. Pag cookies agin na advice na sila nga imbes maghulat dara ka magpungko. Kung may ara sila iban nga may iban sila nga errands nga ulubrahon dara sa sulod ng mall. Adto kamo to anay kag balik lang kamo di check back every now and then kung na ano ng status sa inyo nga pila. So it does not mean nga kung bago ka na nag-abot nga bago ka lang niya. Mabalaan man na action bray kay usually may ara na pag-abot mo dira, ang procedure is tagaan ka format. Okay, wala sang advance nga form. So pag-abot mo dira, tagaan ka sang form. But siningon ko ng tao, ganit may form, that means nag-abot na siya kaina. Naka-register na siya kaina. Nagpila na siya, nagwa siya sa pilaya, nagkapto siya to sa supermarket, kung may bakal na siya, nagbalik na siya sa pila. So amo na usually ang nakatabo. At least, May mga iban nga, hindi magpungko, hindi maghulat lang sila for the entire time, may ara man yan nga, ara lang sila gyapon sa pila. Okay, at least naintindihan ta nga may amo sila nga mga senaryo sa vaccination center. Ma'am, kambyo lang tagamay regarding sining hangyo sang operator sang fast trap. I don't know. Kaya nagpadala daw sila sulat sa kay Mayor Bing Linardia and I don't know kung may ideya kasi ni ma'am anong ang ayo malang sini dulaon ang RT-PCR test result kay negatibo. Amo ning rason kung nga naguntat biyahe sila ma'am. Anong sabat sang city sini kung may ideya ka na subong ma'am? Wala pa na nakalabot sa amon ang letter. So there kay usually kung may mga request na pareho sila kag kung na-endorse na sa EOC kaya nga ato niya nga meeting sa EOC kag ang deliberation sang ato nga mga clusters every day kada alas 8 sang aga. So kung may ara nga nagaabot gina-deliberate na namon, ma-dispose na namon ng
ina nga issue kung Mhm. nakalabot sa amon. Wala pa ina nakakadto sa EOC. Mhm. So we have no idea parte sina sang request Action Bright. Aha. As of now, kung ang nagabiyahe pa kadto sa Iloilo, ma-turn around lang siya kag mabalik within 24 hours. Wala kita naga-require sang negative RT-PCR test. Mhm. However, kung magtinerto siya malawig, Mhm. may requirement din kita. But siguro, ma-review man kita sini Mhm. since nagpareho ng aton alert level status. Mhm. Nag-alert level 3 kay isang nagligad kung madumduman mo Action Bright, din-require na naton kay tungod alert level 2 kita, Mhm. ang Iloilo City nag-alert level 3. Yes. Mhm. So ang ato requirement for a negative RT-PCR test para sa mga nagahalin sa alert level 3 na mga LGUs and higher. Mhm. Since nagsaka na na-elevate ng aton alert level, gabagay gid kag nagakaangay nga reviewon ta ba na ang pag-require sang negative RT-PCR test. Mhm. Okay. At least tonight, liwat na ito napabalo sa publiko kay damo man nagaangan-angan man kung ano ang mangin status ang biyahe sining mga fast craft malang sa Iloilo to Bacolod kay paintindi tiyang Roroya Ma'am Emya padayon man na mo ang biyahe galing kito yung fast craft subong ang bali Sir Frank Carbon mabiyahe kaming pasero 2-3 kabilog ti perdido gid sila no amo mali na ma'am. That's true. Pero ma'am, balik kita sa cases, subong adlaw daw, nubo kita, although masubra 50 paghihapon. Kumusta subong Bacolod, ma'am? Update lang kita sa sining COVID-19. Ang aton subong nga active cases as of today nag-aara na sa 580 plus. Pero ang situation is that majority sini are asymptomatic. Mild, very mild symptomatic or asymptomatic. In fact, to be exact, out of 589, 21 lang dira ang ara sa hospital. I Kag see. wala sang may ara sa ICU Mhm. na COVID-related. Kaya ang situational report ng DOH as of today, Mhm. 0 ang aton nga ICU utilization rate diri sa Bacolod. Mhm. Butilingon, wala sang ara sa ICU na COVID patient. Mhm. So manubok magyapon ang aton utilization rate Aha. sang hospitals, ara lang kita sa 17%, kita aga saka siya galabot sa 21%, gipanaog siya 13%. So manubo lang kayo, very low ang aton utilization rate. Mhm. So wala kita subong pa naka-alarma as far as the utilization sang aton nga mga hospitals. Mhm. Kaysa na siling ko na, tungod man siguro sang herd immunity nga ato nalabot, Mhm. naga-weekend na gidman, no? Naga-weekend na gidman, although dasig mag-transmit, dasig magpanglaton, Aha. pero mas, anong weekend, mas weak na ang process, ang virus, ang mga symptoms, Mhm. hindi na syado kalala. Correct. After Correct. Bright. Mhm. Unlike sa previous naton nga mga surge, Mhm. na syado gito ya ka lain dito, especially ang last surge naton nga ang mga hospitals laba gidya ang wait Yes. list sang tanan nga hospitals. Mhm. Wala kasudlan nga mga emergency rooms, Mhm. kag ang mga ICU sang tanan nga hospitals puno. Aha. Ang iban nga mga emergency rooms gin-convert na sa ICU Mhm. para lang ma-accommodate ang iba nga mga pasyente. Kag- We're actually in that right now, Mhm. although nagsaka aton cases, and hopefully, Mhm. ang pagkakuntani, ginapangamuyuan ta nga, mapabilin lang nga mo sina ang aton sitwasyon diri sa Bacolod. Aha, dito sa Metro Manila daw linibo 3,000 na to ka mga healthcare workers naton nga affected gid sining Omicron no. Hindi man sigurado ng Omicron pero lain matsyag nila. Pero diri sa aton sa Bacolod subong daw linong ma'am no, amo nang pasalamatan tagid sa mahal nga Ginoo. Do kalinong sa mga health workers sa subong diri. Mhm. Actually, may ara man kita, Aha. at kaina, may ara man kita, may mga health workers kita, subong may nurse kita, may doctors, na nag-positive man. Aha. May ara kita gani health workers nga ara man subong sa isolation facility. Mhm. But like I said, Mild. hindi siya severe. Wala
wala kita sang nagagrabe subong tungod sa COVID. Ang mga nagaka-hospital na mild man gyapon ang symptoms, Aha. kalabanan sang naga-positive na ara sa hospital, Action Brian, may mga comorbidities na nga daan. Inabla may cancer, may chronic kidney disease, and it so happens nga nag-positive sa COVID, so kinanglan hospitalization. So mga amo sinabla ang aton nga mga cases sa subong. Matawhay kita kag mild ang mga symptoms. Manubo pag inikitigin na stricto pag ita sa alert level number 3 may nga advance ang aton sini nga pag stricto para madali ma'am no ang pagpanubo liwat kay COVID-19. Pero ma'am as lang ko kundi may mga nagapositibo iya nga mga nagabulusong ang isolation na sini ma'am pila ka days gani liwat ma'am may naghingagaw di pamangkot subong ma'am. Ay pareho lang na tanan, Pareho lang. Action Bright. Aha. Although may ara na subong advisory ang DOH na pwede na sa 7 days. Kung asymptomatic ka, pwede ka na mag-graduate Aha. sa imo isolation after 7 days. Pero ang consultation sa mga infectious disease specialist naton, kay iba nga mga doctors pagid, kag vaccinologist, at the same time sa aton mismo sa Emergency Operations Center nga mga doctors naton, we have made a consensus nga i-maintain na ron lang naton nga after 10 days kita ya mag-release Correct. sang aton nga from isolation para ara kita sa safer side. Kag hindi magdamo ang aton nga mga cases. At the same time, amo man na Action Bri actually gina-advocate na subong kag may advisory man ang DOH nga kung ikaw healthcare worker kag nag-positive ka, after 5 days pwede ka balik sa obra. Yes. But kita diri sa Bacolod sa EOC, wala na naton subong gina-implement ginasunod sa gihapon ang 10-day nga isolation period. Panigurado Panigurado lang ni aton ma'am. Yes. Oo. Kaya mabudlay na ang opinion sa aton mga infectious disease specialist nga nag-viral shedding ka pa at 5 days. So, kung ang healthcare worker padyutiyon mo na, may posibilidad pa base maka-infect pa siya sang pasyente, sa iba na mga healthcare workers pagid, mas pagid na, mas malala pagid ina kay kondamo kita healthcare workers nga mag-positive, dako naman ang magiging kulang naton sa manpower sa aton mga hospital. Sige. With that, ma'am, salamat gid si mo sa nga serbisyo tonight. Damo naman kita sang may napabalo nga publiko diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. God bless aton tanan, ma'am. Stay safe sa aton, ma'am. Thank you. God bless you too. Yes, mabuhay ka, ma'am. Thank you, ma'am. Action Firing Line. Okay, kulo kompleto ang information diri siyudad sa Bacolod Bakaksyon. Halin iya sa istorya sang bakunahay, no? Ining pabor-pabor blakon ka isa. Pero may explanation dito si Ma'am M. No? May mga reklamo, ari subong may nag-chat sa aton diri, pero kabay pa nga namuno ta naman to, nga mamuno man ni Ma'am M ang mga tawo dira sa vaccination center nga dulaon yun ang mga pabor-pabor nyo. Action Firing Line. Kaya nga pala riho man lang tatanan nga napiktuhan sining COVID-19, tikon may nakapila na dauna, unahan nyo. Pasunuran nyo lang, hindi nyo paghatagi sang paborabling iban dira kay ang iban naka-schedule naman na sa ila sining kaugalingon mo. Action Firing Line. Sige, na ang iban karon na i-plaster ta sa aton sining pagpangalagad purti gini nga adlaw subong ho. Adlaw gini subong sa mga truck sang tubo, no? Kay kundi kay nato sa Pontevedra, 2 patay. Sa Kabankalan may 1 patay to, 2 man to ka truck ka tubo, may tubo man to karga. I-check ko lang ini, may ara sang 1 ka truck sang tubo aksyonan nga sinalakay niya yung auto ho. Sinakyan niyang auto. Kabay pa nga hindi na diri sa Negros Occidental. Pagintindi ko, duha maning patayo nga nagasakay sa auto. Action Firing Line. Ang truck sang tubo nagatungtong sa auto ya. Nga buta sang tubo na no. Tubo day subong, truck day subong nga daw ila. Purti no. Ay nako. Last 7:46 Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action Firing Line. Pagbalik naton diskasan tang EO sa probinsya sang Negros Occidental. Ano ba mga restrictions dito kay gin alert level number 3 naman sila kag iban pa nga mga balita. Action Firing Line.
Pero antes pa naman tanan dirusoto sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 kag Life Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets. Maayong gabi lang sa mga friendship naton, si Joshua Bia nagamonitor. Happy birthday sa iya kuno palangga nga partner, 26th birthday, Mary Joy. Happy birthday. Si Mr. Neneng Grati Araman, Baby Gregorio, nagamonitor subong sa poblasyon DSB upod kay ng Joya kuno kag sa husband niya nga si Hiple, no? Merly Dolido Magallanes, Nice or Nice, Mark Anthony, yung gabi action Brian Mordensur. Sige, salamat gid, no? Si Sir Milili Oligo dira sa Maybani Cave, Tangob, 24/7 nagamonitor. Melvin Piñafiel, Grace Alba Mistas, Athia Kim Iriban, si Virgie Salgado, Lilia Taton, God bless man. Tamyaw ni Sir Oligo, si Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky Dailagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Ropi Libra, nagamonitor man, si Michelle Sayog Himiroy, Leia Younger Esquivel, Sang Talisay, Ernie Odasco Lidas, Romel JP. Mayong gabi Action Brian sa imo matahong nga programa Action Firing Line. Monitor lang idola. Keep safe and God bless. Salamat. Si Aprek Mandi Uya, Roberto Hiraposco Caraballo naga-monitor man. Bray tama gid hambal mo kon kilala gani ginhatagan nila card ti ang iban nga nagapila kaluluoy man. Naga-monitor ning ara sa mga vaccination site center. Hindi nyo man pagpatami pakita sang inyo sini pagpabor-pabor kay basi magwilga ang publiko kakamong balikan dira, no? Joby Monares naga-monitor man, Marilyn Tolosa, si Maria Nelia Obrique Saiko, Jigo Val, good evening Sombray, watching live from La Carlota, Siri Barangay Cubay, si Martin Aliling, Baryoga Ray, Jinilen Banduha, ara naga-monitor man, God bless. Si Jerry Gakuma, Georgia Gargasiran, ginagreet lang staff sang Shirley's Inasal, Lovic, Mayet, kag owner mismo nga si Shirley Leonidas. Miss you guys. Wow. Namit gurong asal day, no? Warren Ortiz, salamat kid. Christine Minies Villalubos, si Cheche Lesorquilla. Evening Bacolod City, stay safe. Purok Size, Barangay La Granja, sa Quezon City, Nagalantaw, Subong. Riaglo Ornaldi Mijay sa Hong Kong. Paul Spot III. Leo Garduce. Hoy, si Pastor. Nagamonitor sumong si Pastor dito sa Don Salvador Benedicto. Ba nagapanihapon kuno sila. Salamat gid. Bilog nga pirsa sang upod ang aton nga vaccinators from MHO. Padayon gid ang pagserbisyo tag sa kamang barangay kag kanami gid kay nagakooperar ang mga tao magpabaksin gid. That's why sa aton iyang market day samtang naga-check kami sa ila halos vaccinated na ang mga tao kanami gid kon matinumanon ang mga tao. Bauti maayong gabi da pastor. Magpuli ko da pa niya punan wag ko pastor kag pakapihan. Thank you gid. Bebeng Francisco, Action Bray, are lang kami diga live sa programa si Bebeng Francisco niya sang Villa Estefania Fortune Town. Ba, tupad balay ko ni Guru ay. Din ka nadapit man. Stephen Magbanwa, good evening Action Bray, biskan diin ka magpa-second dose. Kaso ang balmo Action Bray, pahulaton ka, maubos ang nakaschedule. Yawan, kasang hulat kay patapuson, anay ang nakasked. Ang anabot mo silingon mo sir bisan din kala makadto actually sa second dose mo batunon kanila kung una ka to ti una ka ginalinya. Stephen Magbanwa, Action Bray, ask Ma'am M, ask kung saan o amon mabalaan mga magpa-booster na kami pila ka months. 3 months sir? 3 months. Sample B, nakalagpas na 3 months sa second dose mo, pwede ka nakapa-booster. Rebecca D,
si Bon Ignacio, Garcia Montano, Carla Grace, gapon gani nagpavaksin gindala ko tubana ko ugangan ko sa tangob. May nagkumon nga hindi nga taga tangob kay taga barangay 34 kami. Oh, bisan diin lang pwede. Way man to kumod-kumod siya, way man sa ideya kung anong ginatawag ang bakunahay. May ara gani nga taga hinigaran diri sa Bacolod nagpabakuna. Bisan di lang na batunon ina na. Rinan Aloro Rico, good evening Sir Bry, mati lang kami still blackout sa dire Japon sa Monday from Barangay Sag-ang La Castillana. Si Anan Araman, si Garcia, okay nabasa ko na. Nonoy de Vildos Cabarles Jr. naga-live watching man Bulwangan Hinubaan. Si Homa Lomina, Sonia de la Torre Delgado. Hambal niya, good evening Action Bry, hindi ko magpati sang ginhambal ni Ma'am M ang kay natabo na sa amon last Friday. Sa Ayala, number ako, pag-abot sa sulod, may ato na to na gina-entertain. Gina-pa-fill up na sang form pero gina-correct ko gid kay hindi na pwede nga maghatag ta favor sa kilala ta kami dugay nagpila sa sila ya patawhay lang sa sulod. Basi una pag ito sila ma'am. Pero feeling ko si Ma'am M way gini siya ideya sa ginahimo sa mga tao sa mga vaccination center. Dapat hindi nila pagsigihon na hindi ginamaayo, no? Pero salamat gid ma'am sa pagpabalo mo diri sa aton no? Smile Albanias Araman, si Jonilo Norbe, Mark Anthony Celeste naga-monitor sa Purok Isla, Barangay Villamonte. Si Isabel Blanca sa Santa Rosa, Laguna. Si Kim or Chim Pagran naga-monitor man. Salamat. Si Pilton Lipora sa Purok Sabes, Barangay Villamonte. God bless. Maribel Valentino Dulman Paz. Good evening, Sumbray. Watching diri sa Manila. Pabati naman sa Papa at Mama ko, Rogelio at Corazon Dulman. Salamat, git ba? Taga diin sila, taga DSB ka mong guro ay mga Dulman no? Sige, salamat gid no? Sa mga viewers hindi ka maghalinda kay pagbalik ta dugay-dugay, i-discuss naman tong accident table kay na sa Kwan sa Pontevedra kay ang bata sa tong driver nag-ako nga nanugid siya sa pulis nga ang amay niya nga driver nakainom gid man antes nagbiyahe. Wow. Las 7:54. Balik lang ko dugay-dugay ha, ma-relax lang ko. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon yang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre. Ante sa report Action Eden Aboso gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Bray, tamiya ko lang ang best friend ko na si Esperanza Esike. Ang nagatamyaw si Yolanda Pasamante. Sige. Evening Action Bray, nagamonitor kami di subong sa programa mo si Tresnia. Caritativo. Upod sa ako nasawa nga si Lady Lee Chavez. Salamat gid no. Ginatamyaw ko gali sang mayo nga pagpamati sila ni Mama Rosemary Chavez, Tito Dimil, kag duha ko ka bayaw si Aiza kag Mayet Chavez. Sige. Salamat gid na sa inyo sa pag-monitor. Action Bray, good evening. Monitor lang ko. Ako gali si Andres Pongar. Bow. Evening Action Bray, si kag kay Ma'am M, as lang ko tani kon tapos kada booster ang card pwede na dayon ma-laminate. Thanks gid. Wala ko kapamangkot kay Naba, no? Sige. Padasunan ta na pamangkot ta. Good evening damo da ang first dose nga may aman bugas diri sa Mansilingan. Timayo gid no? Good evening Sombray, kulang sa arrangement kita mo diri Agro Mansilingan separate ang senior pregnant kag PWD karon palapitay sa luwag didto guba ang posisyon sa vaccination site. Concern lang ko. Ti mayo gina kay nagapinanugid kamo sang sa iposipusan ta lang na. Kay matyagan ko si Ma'am M, why ni siya kabalo sang iban nga ginahimo sa mga tao sa vaccination center mo, no? Amo ning dapat nga ilaman tagaan concern kay subong ang tao gusto na gin magpabakuna. Di ko maginamo na sa vaccination site nga mayara pabor-pabor, ibang tak-ana. Sige, last 8:10 sa aton sining nga pagpangalagad sa aton nga linya Action Eden Aboso, check talang Kapitolyo Provincial. Sining executive order nga ginpapanaog man ni Governor Jose Lacson, may angot nga nag-alert level number 3 na ang probinsya sang Negros Occidental. Ang balita Action Eden dulong sa aton sa D3 Bayo Duga proteksyon sa kaugalingon. Action Eden, may gabi. Action na, Brian, nagpagwa na sa executive order si Negros Occidental Governor Eugenio Action. Sinigid lang na hapon
Angot ini sa pagpaydalong man action by no sa probinsya sa alert level 3 starting ini sa January 16 hasta naman sa 31 action by. Ang mga salient points lang sa EO Action Eden. Action Eden. Below. Bilig guwa kadaga may bisay mo nga kwan be, hulot abe. Kay daw gina kwan kita, daw gina sanlag kita. Sige, plastar. Action Eden. Okay, goods na. Go ahead. Oo. Ang salient points action by sa EO na ang mga individual nag-edad 17 anyos o panaog subong man ang mga senior citizens kag may mga comorbidities ginatugutan namin sila action by nga magbiyahe o makagwa sa ila sa mga balay para di magbakal sang essential goods. Mabakal din sila sa ila bulong sa ila sa mga pagkaon pwede lang pero wala pa na saad kung paano na ma-prove I mean nga mabakal sila sa essentials. Sundon mo eh. Ha? Sundon mo kung makadtoblas drugstore kung hindi. Kadamo sang kinanla na tinabo. Sige, go ahead. Sugtan man sila Bray makagwa para magbakal o kung para magtrabaho. Sige na tugutan ng industriya kag opisina kag mga outdoor exercise. So si Lola, senior citizen, 62 years old gusto mag-exercise sa plaza dahil sa Kabanwa. Isugtan siya kaya may exercise mo. Okay, gina. Oo, nang amo lang nagaling kung ang pamangkot mabalas ng iban may punto man paano masigurado nagira lang ina sa makatiko mag-exercise kaya magpuli man dayon o kung mabakal sa essential kaya magpuli man dayon. Galing kay cooperation na lang guro consideration man sa mga pumulunyo. Feeling ko lang dire sa alert level number 3 nga ini ang pagkooperar naton, ang pagdisiplina na lang naton sa kaugalingon kay kuno mo lang gini karong bantayan ta sa gobyerno ta Action Eden, di na kita na makahimo sa iban pa nga proyekto mo. Kay iban nga mga kinahanglanon ta sang gobyerno ta para sa publiko. So until san o kita nga sagi kita ya kabantay ka gobyerno, dapat kang naga-monitor ka ba subong, disiplinahan yun ang kaugalingon nyo para madula na ni ang si COVID-19 Action Eden. Anyway, sige, go ahead Action Eden. Action Eden? Kapigaw. Oo, tawagan ka na liwat be, kado kapigaw gid sang signal mo kag pulo plastar ka bigamay be kanugon. Balikan ta sa Action Eden maka-action importante ining EO ni Gov Lacson kay covering ini sa bugos nga Negros Occidental sakop ining 32 o kon mga banwa kag syudad 19 kag 11 mga kaksyon o kun ka banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental 30 rather. Action firing line. Balik Action Eden sa imo. Yes, Action Day ang ikaduha din palipot sa 50% capacity ang mga outdoor venue bala. Ano man ang vaccination status, may first dose ka man, naka-second dose ka, may booster shot ka. Basta outdoor venue, Action by 50% ang capacity nga i-allow. Sa ginatugutan na maka-operate ng mga establishment. Samtang kung indoor venue naman Action by, sabi maghiwat kaya sang 50th birthday mo, sa sulod sang hotel, 30% capacity lang ang ila sa mga mabaton kag fully vaccinated individuals dapat. So kung magpakasal ka, dapat ang imo maid of honor fully vaccinated kay kung first dose lang hindi ka sulod. Wow, grabe. Hindi ka gika-attend kung ikaw galing kung ikaw bing bride ka ron, ano na lang na. Anyway, joke lang Action Eden, no? Sa outdoor ka, sa outdoor ka na lang. Sa outdoor. O kung pamuyong ka na lang nanay. Sige, parte, no? Kabudlay kay COVID-19. Oo. Ang sunod gira Action by sundon sa kung masunod sa DOH circular number
2022-002 series of 2022 ang protocol Aha. para sa mga home quarantine kag isolation sa mga kaso sa COVID-19 nga wala sang sintomas, mild symptoms, o moderate symptoms. Actually, press nila sa mga nagapauli pa nga mga OFW sa KROF, again, panubo na niya ni action by mo. Especially, for example, kung fully vaccinated ka, sang ligad to, miss na 14 days, Aha. inasugtan na mga 7 days or 5 days na action by, depende sa Japon. Sa status, sa sa vaccination status. So far, amo man lang na action by ang Aha. mga kinalaingid. Pero sa mga nagapamangkot na lang, sa mga document requirements para sa interzonal movement palaya sa mga fully vaccinated o kung partially vaccinated kag unvaccinated, ano sila dapat ang mga mag-presentar sila pasulod sa probinsya sa FPAS. Kabalo naman na tama na nagabiyahe ko ano na sa FPAS, makuha lang man na online. Kag amo ning negative gid nga RT-PCR test result action by prior sa imo sa pag-travel. Ang kabalo naman kita nga ang validity na 72 hours. Oo. Kinanglan mo na dapat action by mo kay para mabalaan nga negatibo kag gidya. Kag siyempre ginbutang na lang sa iyo kay do kadamo gyapon sang ano man, do kalaway man sang batinggilan, no? Pero may batinggilan. Tiga bagol eh. Among ka pamiki pag hindi walang survey sa dokumento, imbis na tayo yun ang lakat nila. Nagapapiki-piki pag dati. Kung may kita nga may piki ka mo na dokumento, 14 days quarantine gid ka mo sa provincial healing center. Kag sa ikalimang adlaw nga pag-abot nyo, ala pa ka swab test ka mo to at your own expense. Kaya dapat kasuhan pag yun para madudla nisla. Oo, kulikoto na. Imo ilong, kulikoton. Pag imo bulsa, kamahal dan sa RT-PCR. Namian ko sa kulikot. Go ahead. Nagdoble ang imo gasto. Kag ano, hindi ka karekta pa uli sa pamilya mo. Abi nyo, kung gusto tagid nga madula na ni si COVID-19, abi pag-kooperar gid ka mo. Amo lang ning ginapangita ta, simple action eden mo. Correct, action right. Given pagid nga alert level 3 na kita sa probinsya, maging pagwa man di action right nga mga airport operation guidelines pala. Nabalaan ta 1 flight per airline company per day nilang nalang nigali action right ang Manila Bacolod Manila flight. Okay. Kadamo sa mga message gan sa aton bala sa Facebook kung ano na lang himuon kasi kung ano nung pauna ay man bala pasahero. So meaning tatlo ka flight kada adlaw. Kay tatlo man kompanya sa aton ding nagadungka di mo halin sa Manila man mo. AirAsia, PAL kag Cebu pa ano. Yes. Tapos sa Manila Bacolod Manila na Sambraya. Ang Cebu Bacolod Cebu 1 flight per airline company per week. Amo nang ambal ni Action Bar ng Ligad kay isa na lang gid kon Cebu Manila. Cebu Bacolod. Oo, ang Manila at least everyday pa. So isa-isa lang. Kag ang amo man gyapon ang mga requirements ni pare sa barko Action by FPAS. Negative RT-PCR kag ang iban mo dira ng mga dokumento. Kay sa seaport actually wala naman sang problema gida press diri sa aton kay 50% capacity lang. Sige man yang roro kaya sundray mo pero mo to kagina dalon tan parang tindihan sa aton sining wasasyon naluhulat pa to sila ni Sir Frank sa decision sa EOC. Kay nagpangabay to silang dulao na lang balang RT-PCR action by sa magtabo ka pa Iloilo kung vice versa. Diri kiti ang bali wala naman sa protektahan mo. Kay puro naman alert level 3. Unlike to Yaligad na ang Iloilo alert level 3, kita diri alert level 2. May rason pa nga ma-require RT-PCR kinubo ding alert level natin. Subong na malang pwede naman nga vaccination card hambal niya. Galing kay wala pa sang sabat ang EOC man. Kay actually until tomorrow pa mo January 15 suspended ang ila sini nga pagbiyahe. Di mabaluan pa na buwas kung by January 16 ma-resume ang biyahe sang fast craft kag kon gindula na ang requirement na RT-PCR. Actually bago ko lang interview si Ma'am MY Pakalambot sa opisina niya ang sulat sang operator Action Eden.
Actually, Action Brian, bali ni Sir Frank, kay Dr. Chris Rongon, sa nagdirektyo, kag nag-text lang sila. Wala na ko nung ginapag. Niya, subo nga panahon, actually din, wala na niya kinanan sa sulat-sulat. Ikidasigay kami dapat mo, text na lang. Ate mo, wala gid ka baton, gali si Ma'am MK, text lang gali, personal message to gali, hindi gali kay... Okay. Kaya hambali Action Brian, ito kalawig, pa kung sa proseso, kung papel-papel, at yan, ako na text Okay man. Paagi, dirata na. Doon ka kuha na lang, birbalanay na lang kay para da sigay Action Eden na kay days man lang nga ton nga ginapangita, di mo? Oo. Kag, lastly, Action Brian, closure sa mga establishments sa pagsulundan, ini sa IATF, and under alert level 3, sirado or i-cancelar ang face-to-face or in-person classes for basic education, ang contact sport, ang mga peryahan, sirado, mga playground, sirado, ang mga video bars, sirado, ang mga casino, sirado, ang bulangan, sirado. Backyard Ang lottery, kag betting shop, sirado, ang mga nag-online sabong na, sirado. Kag iban pa nga mga gaming establishment, Action Brian. So far damo man ang Action Eden, no? Why nagid man sang iba, no? Sa last year, Action Brian, limited nga operation establishments bala. Sila nga itong mga patigayunan sa 50% capacity. Ang mga venues ng meeting, mga dine-in services bala sa mga restaurant, mga fitness studio, mga gym, 50% capacity, mga personal care establishment sa mga barbershop, mga spa, hair salon, 50% capacity Action Brian. Sige. So far, amo man ang Action Eden, balikan ta kada karon Action Eden sa report na to sa may Pontevedra. Gusto naton ibalik ko nina kung ano gid ang sitwasyon Action Eden. Yes, ganda. Sa liwat sa mga kakson, matake effect ini sa 12 midnight sang January 16 hasta ini sa January 31. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Indianabo sa mga kakson, din sa man sa Piat, labuton ka sa ngamong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita ng kakson. Sa Bacolod, Action Radyo. Action Firing Line. Kompleto ang IO ni Governor Lacson para sa aton diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Sundon ta na kung ano butang sa IOTA kay para mamat-amat ni dula si COVID-19. Amo malaning ginapangabay sa gobyerno mo. Action Firing Line. Sige, karang pagbalik ni Action Eden ayoon ta siya tonight, duha ka salyada siya bangod siya subong nakasagamsam sa dalagko nga mga balita dis probinsya. Action Firing Line. Pero antes pa sila maka-aksyon, ang report Action Eden karon parte sa aksidente sa Pontevedra. Ginaendorso ko na sa inyo ang Mighty Sick Xanthon Plus Herbal Capsule ining duhagin kung Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre
sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy Sige, check naton Section Eden Aboso at this time sa pagbalik report sa natabo kay nasang aga mga kaaksyon. Pwerte man to nga aksidente, ti patay gitong mag-iloy. Lumagas ang iloy pagka last 9 to ginbawian gid siya sang kabuhi. Sino bang mabuhi? Sina imo nga ang matampok sa imo, balay, tubo, kag salakyan. Kag truck mga kaaksyon, dito sa may Antipolo, Banwa sang Pontevedra. Sige, check naton Section Eden, bisan lipot lang ni, at least liwat naton nga maplastar sa aton sila nga mautod kag leksyon sa iban padira nga may mga puloy-an sa kilid sang dalan nga kadelikado. Action firing line. Action Eden, balik sa imo may gabi liwat. Evening action bar no sa liwat. Masubo-subo mo ni ang lakas. Action Eden, plastar biliwat be sa imo sining linya abe. Action firing line. Action Eden. Right. Pigaw gid siya. Aha. Abi plastar gamay sa gwa nga medyo lululigwa. Intindihan nato ni kay bisan ano nga kuan subong telecommunications pigaw ang linya. Action firing line. Oo, maka Globeman Smart kagining dito subong ho. Medyo pigaw gid ang linya subong las 8:42 sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Sige, while waiting kita, good evening Subray. Ari lang kami din nag-monitor sa iba programa kada gabi. Si Lovic niya, kag Roby de la Luna sa Barangay 30. Sige. Salamat gid sa inyo. Action Eden, balik sa imo. Yes, Action Bray. As I was saying, kagina, aga pa ka subo iyasang balita. Bangod nga duhagid yung ka persona ang napatay, mag-iloy pa ini tungod sa aksidente nga nagluntad dito sa may Purok Amurabita, Barangay Antipolo, Banwa, sang Pontevedra. Ang sitwasyon, Action Bray, bali duhag ni ang patay, kag may mga pilason pa, duha pilason, matapos ni nga natumba ang 10-wheeler truck, kag napilpilan ang isa ka balay. Ang sa pag-identify sang Police Action Bray ni Police Corporal Genesis Benias, nga manini siya investigador sang Pontevedra PNP, ang napatay Action Bray ay plastar na nga ang truck pala Action Bray, ang 10-wheeler ni halin ni siya east-west direction, ginamaneho ini siya ni Henry Salgado Sr. taga Banwa, ini siya sa Binalbagan. Kag una ni Action Bray, nakita pa nila nga nagbunggo ini siya sa steel bar bala sang DPWH, kag napilpilan ang balay sang mga kordero. Ang biktima sa Action Bray, dead on the spot actually ang bata nga si JR Cordero, 30 anyos. Kag sa hospital na napatay ang iloy nga si Ermi Cordero, 58 anyos. Para sa aton siningaw ka action, ma-visualize nila kung going ka Action Bray sa may La Castellana nga way, sa may Kurbada, gid ayon ang balay sa mga kordero ara gida sa igad sang dalan. Pero ang sa natabo ang aksidente, opposite direction naman ang truck, bali pabalik na ang pabalik na siya sa may Bacolod, halin siya sa La Castellana nga way. Kag ang dalan Action Bray taas sang sa balay, ang dalan bali do katupong na sa tunga sang balay bala. That's why nga pagkatumba sang truck, napilpilan ni gidya ang balay sang mga kordero. 1:30 a.m. ni allegedly natabo Action Bray ang aksidente, pero alas 5 na yasang aga kagina nakita ang lawas Sanday JR Cordero nga dead on the spot, kag ang kay Ermi Cordero gindala pa sa hospital,
kay una-una to gana siya isang ara pa sa dito nagaginhawa pa eh. Uy. That's why niyang ginagaw siya dala sa ospital. Kag na-interview to ang isa sa nakaluwas na bata man ni Ermi Cordero nga si Leona Cordero, 12 years old. Ginlaragway niya sa ato ng Shanday ang itsura, ang ang plastar sa ilabalay, bali ilapertahan, diri facing sa may Kanlaon, Action Bay. Facing sa Kanlaon, kag ang iya sini nga magulang nga dead on the spot si JR, ara nagatulog sa sala. Kung facing Kanlaon, ang kwarto ni mama niya ara sa tuo. Kag siya Action Bay, ang kwarto niya ara sa wala. Kay duwa lang ang kwarto. Mga 1:30, nakibot na lang siya Action Bay nga nagrinagamak na kung ilabalay. Kay ilabalay, half concrete, half light material. Nagdako ko nung nalagabong, nakibot siya. Kag nakamadmad na lang sa Action Bay nga may napintala na siya isang semento sa sa iya sininga nga kamot kag butkon. Kag ang nakaluwas to sa iya ang foam nga dako nga nagatindog to sa iya kwarto. Tapos pagtumba sang traka na pilpila ang boto ang nagtabon sa iya. Nga mo tong rason nga nakaluwas siya kag sang natabo to gilayon siya nga nakasinggit nakapangayo sang tabang ginbuligan sa gilayon sa iya sininga mga kaingod balay. Pero halin to alauna imedya abing natabo swerte ang pangitaay nila sa iya mama kung sa iya auto Action Bay. Kaya tiyamak mo, ang karga palang daan nga tubo, 40 tons mo. Grabe, no? Kargado kayo, ang overloaded kayo ang truck Action Bay. Nga amotong pag-kuan gid, nagpintal gid sa balay sang mga kordero. Swerte nga pangitaay kag kutkutanay Action Bay kaya alas 5 na nakita gani ang lawas sang duha ka biktima. Given pagid nga dulom ang area, may mga poste man tuod pero wala street lights kag na istorya tutong kaingod nila balay nga amo tong oras Action Bay brown out pagid. Susko. Sa ka dulom sang area kabalo ka naman nga do sa mga amo ng area may mga ginapulawan gina sila nga suga no Action Bay galing kay sa amo tong time brown out. Kag sa bahay naman niya, sang driver, ginaligar sang pulis naton, Sir Benyas, nga ginambalan siya sang doktor, nga dako ang tsansa nga posible nakainom sang makahulubog nga ilimnon ining driver nga si Salgado. Kag mismong bata niya nga upod niya nga gaserbi helper nagpanugid man sa police action Eden kuno mo. Correct, Action Bay. Amo to na istorya tagid gina mo ang 8 years old nga bata ato sa pulis. Na kustodiya sang pulis. May pilas man to gani sa tuhod, gani istorya ta bala nga nagluy balo man ta kagina nambal yang si Papa bi ma'am nag-inom pa bala kuno bala Action Bay. Ante sila nga naghalin ti syempre wala man nakabaloya ang bata kung may mga mechanical error o kung anong natabo antes ang aksidente. Pero ti nag-overshoot gid siya sa dalan kay ari na siya sa wala nga side nagtupa ya syempre mo when in fact gausoy siya dapat pa Bacolod siya tuo na siya na lane. Grabe. Isaya ato sa wala nag-overshoot nagpintal sang balay. Sige. At ang masubo-subo do accident prone area gid bala Action Bay kay September last year gali. Nabungguan man na ang balay sang mga kordero. Ang naano lang to yan na damage ang part lang sang ila sini nga kusina kag may isa ka ido nila nga napatay. Dapat sa natabo to naghalin-halin na sila no? Nagangita biban sa lugar. Oo, tika budlay kita Action Bay kag tiambal ni Leona timingan pagid nga wala ang iya amay, mayo na lang kay ang iya amay kuno sa gwa pag nila ayon balay gatulog mo. Kung panawon mo lang plastada Action Bay, plastar sang truck. Kung si Papa niya ara gito nagatulog sa gwa ayon, ti ang kaha to mo gituguro ang nagpintal. Kung natabuan lang bala. Kay si ang magulang gani ulalabot sang tubo may part po kuno sang lawas nga napintalan sang kaha sang truck mo. Berti no. Kaya mak mo ya 10-wheeler niya Action Bay ang kwan tapos kung si ang pulis pa naton pasugidon dapat 20 tons lang na mo sa 10-wheeler ti ila to ya 40
mga pwede man mga 30 siya depende sa lugar nga agyan niya action din tini medyo daligdigon niyo dulhugon ni likuon pa. Correct action ba? Di nando sa dira nga area ang natabuan kung halin ka Bacolod after Taytay mo. Di ang dalan action ba 2 lanes lang tapos napakitid pagid kay bridge na dayon. Ara na sa driver actually ang paglantaw sa capacity sang salakyan niya or truck niya. Amo pa to action ba ginahulat-hulat nga magmayo man ang condition sa driver para ti makapalayag man siya sa iyang nga side kay ti puro pa lang to initial investigation sa aton sa niya kapulisan to palayag man sa gusto. Kabalo ka action din may mga driver yang hindi gusto mag-underload ang karga nila kay mamayad na sila mo. Oo, sa siling truck da sa biyahe. Ay, sus ko. Anyways, action Eden, goods na ko anay sina kay oras ko medyo bitin gid pero kompleto action Eden Gin-recap naman yung tabo kay na kay may mga late tuners makita mo. Balitalin sa patrol ang ka-action nga action Eden na sa mga ka-action din ka man sa Pinas labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa action. Sa Bacolod, Action Radyo. Action Firing Line. Ay, sus ko mga drivers ang mga trucks dira sa tubo. Kung daw kita nyo bulubugat na, hindi nyo paglagsa ang ginansya. Lagsa nyo nga makabiyahe kamo nga sulhay. Action Firing Line. Sige, din ako makatag pasang iban pagin nga basa kay oras ko medyo alanganin gid mga kaksyon. Action Firing Line. Ginendorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule mga kaksyon. Init May gabi lang kay Arniel Gonzales diri sa Bangkok kadako sang violation ang IMK atubangan in case nga nakainom ka nga mag-drive pa Action Brian sa foreigner mapriso ka for how many years plus deportation. Wow. Diri sa aton kay ay sus ko damo na sa mga aksidente diri nga nagkalahanabo nga kung kaysa ang error ara gid sa human hindi kay mechanical error. Si Maria Rose Tadlas Hadia, naga-monitor man. Si Julie Militado Patrimonio, salamat gid. Jonalyn Ninial Decrepito. Good evening, Sumbray. Tamyo ko tanan nga daycare workers and staff sang DSWD Valladolid. Nagapamati kag live monitor. Wow, salamat gid sa inyo tanan-tanan. Kumusta kamuda? Si Jing Rojas, lantaw lang kami live si Maxon Brian, tuto in Magsungay. Si Red Heaven Guarino, evening pamati kami din sa Paglaom Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Salamat. Jocelyn Liboon Dispuho, araman si Florencia Villacampa. Good evening, Sumbray. Watching live diri sa Purok Mahimulaton, Banago. Blessed Friday, Arb, Bacolod. Salamat. Jonalyn Ninial, again, naga-monitor. Tamyaw yalang kuno si Utik Milanan kag Bugos nga ginturilan ayungon Valladolid. Sige. Si Jing Rojas liwat naga-monitor. Noel Amisqua may gabi watching live in Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. God bless. Bao, salamat gid sir. Si Sir Dennis Richard Tiburuma kakululbaan gid manadaagyan sir kadalabay kuda gani kung case aga sinabay-sabay lang mga tracking may karga tubo kung case aga pinagusto pa kapadalagan tani mag-amo na nga lugar hindi na magpatindugan da balay ang balay sang pakaisa ko linumpatan man sang ano na gani ang gagaling simento gani nga truckman na munabla may lang kay way tawo ay susko ti sumaylo gito sila kay hinugpaan sang ina nga sa dako-dako nga truck kay kun ara sila at madisgrasya gid likuon man medyo dulhugon gamay kag likuon pero lapad highway dira sa may barangay Igmayaan Don Salvador Benedicto imbis nga magliko rumikta to sa balay sang pakaisa ko may lang kay wala tawo kay kun may tawo disgrasya si Sir Nerwin Sakmar naga-monitor man sa Sinimatinion. Si Maria Fe Lubaton sang
City Village, Barangay Kabog, Bacolod. Salamat gid. Sheng Hordan Tabukon, good evening Action Brian, mangkot lang ko tani kung ano edad pwede makasulod sa Bacolod. Pwede mga taga Bankalan, pwede kasulod sa Bacolod. Thank you. Pwede gid lang ma'am. Pwede gid ah. Jinky de Lagdon, may gabi Action Brian, ang Action Eden kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Uligon, Alex Montesa, Milili Uligo and all my family sa Barangay Pandanon. Merly Gonzaga Araman sa firing line, nagamonitor, God bless. Si Al Ramos, good evening Sumbray, basi pwede da kalihog sa imo sa garbage collection sa Bacolod diri sa Buena Royal Executive sa Barangay Estefania. Way pas na kasulod da. Ang last nga collection nga kolekta sang garbage diri before pa Christmas until today ay sus puryagaba. Ay nako, basi wala literatuhan mo da sir, mapadala sa personal ko nga account bi sir ang basura nyo sir. Wala sila kabalik pangkuha sang basura. Salamat, gid more power sa program. Salamat sa information diri sa aton sir. IPM sa Buena Royal Executive. Ay sus ko nga mga tao ni. Jusel Oliesa, tapos Action Bray, inquire ko tani kung sure ni ang batian ko sa Bata Market nga may vaccination sked diri sa amon buwas. Daw wala gay ko ideya man ba. Liza Joy Ilon Amoroso Araman, Barayuga Ray, Connie Laparan, salamat gid sa pagmonitor. Rochelle Fulgencio Susana Araman. Sige. Nerwin Sakmar, Amixer, Mixer tong tumupa sa balay sa pakaisa ko. Thank you gid. May lang kay ang misis niya, bago lang ginaglakat nga nagkantos piyak balay, kay may ginkuha, pagbalik yang balaya may mixer na nga nagtupa. Half gid sang balay nila to, may kay hapon, wala sang may nagakatulog, hapon balaya. Pero minutes lang pupungko na nga duwa sa daw pulo pantaw nila. Sus dumirotso to yung mixer iya. May lang kay way tawo, subong ang balay nila ginsaylo sa lain nga lugar. Kaginbayran sila sang tagiya sang mixer nga si Jersey. Kay Jersey to mo. Tiyan mo na kadelikado sa mga diligdigon nga lugar. Pagkatapos likoon, wow, kadelikado gid. Hambal ni Sir Nerwin Sakmar, ginatamyaw niya lang si Edith Sugilon, naga-monitor man, no? Okay, sige. Na-check mo da Sir Dennis ginang score ta. Ang score tagi na 7-14-63. Para may ideya ka. 7-14-63. Subong i-check me kung pila na be. Liyog ko tayo. Ay, sus ko. Sige, relax lang ko kadali Las 8:58. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampa sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, Padayon ka mga kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso ko man sa inyo maka-aksyon ang pampakine sa inyo kutis dinaway sang liwan. Kay Ana Andrea Famoso sa Bago City, si Sir Dennis nega uti-utoy kadlaw. Kati Vera Raman naga-monitor sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon. Ang IPM ginapanawagan naman sa Buena Royal Subdivision sa Barangay Stefania. Last niyo nga kolekta kuno to December 24, 2021. Subong Enero 14 na 2022. Action Firing Line. Ay sus ko, way nako oras sa akon sa pagpangalagad. Ini sa Aksyon Brian Morden nagapasalamat gid nagagda karon sa Action Night Patrola with Action Eric Magbanwa. Maglibati kita buwas sa mga pon nga estasyon kag oras mga kaksyon din kaman sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tay Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,